Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang Pure C, ang alkaline base nga vitamin C, hindi acidic, marami sa immune system. Ang Pure C, ang marami kombinaron sa DTX 500 capsule. Maghahatag sang panibag-o nga high-density polypropylene pipes ang Iloilo Provincial Government para usaron sa patubig sa banwa sang Barotac Nuevo. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay 4th District Senior Board Member Rolando Distura, ang nasambit nga pipeline ang magasugod sa Kataugan Pototan padulong sa Munpon, Barotac Nuevo kung sadiin nagikan sa Halaor River ang tubig. Dukang pa sini magalawig sa 5-6 kabulan ang konstruksyon para sa diri. Madumduman nga sang tinalikdan nga simana, nakipagsapul ang mga ini sa opisyales sa nga National Irrigation Administration Halaor River Multipurpose Project 2 agud maplastar kung sano ini igapatuman. Ini si Kabanderang Paul Animas, nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radyo Bandera.